Kapag ang puso'y di sanay mag-isa, puro lungkot na lang ang nadarama. Kapag walang tibok, walang ligaya, kapag wala ka, buhay ko'y walang sigla. Ang iyong pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama. Umulan, bumagyo, gumuho ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, wag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luhaan at sugatan ng iyong minamahal. Remember me, di ko kayang limutin ka noon, ngayon, magpakailanman ako'y mag-iingay. Di ko alam kung tama ba ito. Lilisan ako upang maintindihan ko ang puwang sa puso't isipan. Kailangang gawin ngunit masasaktan. Iiwasan kong landas nating pinagdaanan. Pipilitin kong kalimutan ka hanggang dito na lang. Pilit ko mang ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan. Hanggang dito na lang, ikaw itong nagpaalam. Alam kong hanggang dito na lang. Sabi mo sa akin ako'y iyong mahal, ako'y hindi iiwan, magsasama habang buhay. Anong nangyari sa iyong pangako na aking pinaniwalaan? Tamis ng kahapon, di maintindihan sakit na nararamdaman. Pipilitin kong kalimutan ka hanggang dito na lang. Pilit ko mang ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan. Hanggang dito na lang, ikaw itong nagpaalam. Alam kong hanggang dito na lang. Malaya ka na, sa'yo'y paalam na. Needs now is love, sweet love. It's the only thing that
there's just too little love. Masakit, masubo, masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sang matutod nga kahulugan sang kabuhi. Mga kasaysayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa lanari-sari nga henerasyon. Gani, isulat kag ipaambit sa diary sang inyo kabuhi. Ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagkikugma ara sa aton. Karina, mamati ta. Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some. Masubo, masadya, mabudlay, mga naagyan nga nagatudlo sa matudtod nga kahulugan sang kabuhi, mga kasaysayan na sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. And he'll say, Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa narisari nga henerasyon. Gani isulat kag ipaambit sa diary sang inyo nga kabuhi, ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang paghigugma yara sa aton. needs Karina, mamati kita. sweet love. It's the only thing that there's just too little Happy Friday afternoon mga kaalagad. is love, sweet. Subong nga adlaw, Biyernes, Just for some, but for November 27, 2020 mga kaalagad. we don't need. Kag magaululupod na naman kita subong hapon sa isa ka oras. And we'd Nga pagdulong sa inyo sang isa ka matahom nga istorya. there are sun Nga ginpadala sang aton nga letter sender subong nga hapon. shine. Oh, listen. Maayong hapon mga kaalagad. Welcome sa Dear Life. Sa bago na naman nga episode sa aton nga programa, kaupod ninyo for the next 1 hour of your siesta afternoon mga kaalagad. This is your DJ Al. Too little love. Yes, kamusta dira aton mga kaalagad nga nagapreparar for the weekend. Shout out, wala man gid sa mga importante man nga kaduan sa weekend. Pero syempre kapag weekend, daw ang Friday gid ang makapa-feel sa aton nga yes, so buwas sa mga sunod nga adlaw, makapahuway-huway naman kita for a while. The world needs now. Kag mga kaalagad, sa nakita nyo man, maayong nga hapon gid sa inyo da mga kaalagad sa mga nagapamati sa aton sa ilang nga mga radyo nga naka-tune in na sa 88.1 Kader FM, sa aton nga online streaming via Kasok official Facebook page. Good afternoon mga kaalagad. Thank you for viewing and listening to our program. Kag syempre nafe-feel ko naman ako, tani kag ma-feel nyo man ang Christmas spirit. Diba? Oh, pila na lang kaadlaw. Bago ang Pasko. Sa likod naton, may araman kita nga mga decorations para ipabatsyag sa aton nga bisan ano pa ang magkalatabo sa kalibutan, mga problema, mga natural disasters na maabot, mga health crisis, bisan may pandemya, wala makakapigil sa Pasko. Lagi sa may makapugong sa pag-abot sa aton Ginoong Hesukristo in a form of a baby, a human baby. Oh, everyone.
Christmas mga kaalagad. Madamo gid nga salamat sa mga nag-decorate sa aton nga background dira. O nakita ninyo may sa aton nga background meron nga mga snowflakes. Di ba? Nami mga snowflakes daw naka-print lang gid siya, daw dira na gid man siya nga daan. Kag sa aton nga Christmas lights, mga Christmas decors naton, nga color blue. Kag may green nga mga dahon-dahon. Madaming nga salamat care of ina sa aton nga finance department. Charot. Di ba? Finance giman. Kag ang aton nga technical. Needs now. Yung mga technical partners diri. Sweet Madaming nga salamat. Kaysa wakas na feel na naton. Kundi in nga manugtapos na gid man ang November, pila na lang kaadlaw, 4 na lang kaadlaw dason. Kag December na mga kaalagad. is love Pila na lang kaadlaw kag mabatsyagan na naman naton for some. ang pagpalanggaanay, ang paghinatagay. Nga bisan pigado gid katama pero wala ginsang makapugong sa pag-celebrate naton sang Christmas. Pero syempre may mga changes man sa pag-celebrate naton sang Christmas. Di ba? Ambal gani sang IATF nga mahagan-hagan lang dana yung mga Christmas parties, mga dalaguan ng mga Christmas parties. No, dapat ang pang-pamilya lang gidanay nga mga pagtililipon. Sweet love So, dira lang gidanay sa mga panimalay. So, wala na sa mga dalaguan nga mga Christmas events. in love. Para syempre man mga kaalagad nga malikawan man naton ang pag-spread pagid sang coronavirus. Hindi danay kita magpakampante kay tungod sa gihapon sa mga lugar sa aton nga pungsod, may ara nga mga hotspot, may mga lugar pagid nga padayon nga nagataas ang kaso sang COVID-19. Gani while we are excited sa pag-abot sang Christmas, let us also be careful man mga kaalagad, maging cautious man kita. Kag syempre, being cautious, being careful man, di lang kita, wala lang natin ginahatagan sang, ano tawag sina, sang care ang aton nga kaugalingon, kundi care man sa iba naton nga mga kauturan. Syempre, kung may ara ikaw da nga may mga ano ikaw for example wala ka kabalo nga positive ikaw abi mo kay kampante ka na kay tungod amo na do wala ka na masyado nakabati nga grabe na ang pagtaas ng kaso, so hindi ka na maging careful, hindi ka na magsuksok sang face mask, hindi ka na magsuksok sang face shield, no, kay kampante ka na, so instead nga magstay ka danay sa inyong nga balay, nagnilagaw ka na, tapos wala ka gali kabalo nga positive ikaw, di nakatapon ikaw sa iba nimo nga mga pamilya or sa ibang nga tao nga bisan hindi mo kilala. So ikaw pa ang nangin rason kung nga man nagka-virus man sila. So please mga kaalagad, that is also an act of love. Ang pagiging cautious man naton kapag halong sa mga ginaubra naton every day. Kaya ara na kita sa new normal. So kanahanglan gid naton nga mangin or kinahanglan na natin nga kabigan ng aton nga kaugalingon nga positive. Para hindi na kita maglagaw-lagaw kung diin-diin pa. Kag mag-follow kita sa mga health protocols sa gihapon. Diba? Ang pagsuksok sang face mask kag pagsuksok sang face shield. So kayo wala na kamo may nakita ang gapandakop kung wala kamo face shield, kaya hindi man kamo dason mag face shield. So para man na sa inyo mga kaalaga. Anyways, yes, advance Merry Christmas mga kaalaga. Kaya ako do feel ko na gid ang ginatawag nga Christmas kay tungod sa mga decorations sa likod. Charot. But the spirit of Christmas mga kaalaga goes beyond the Christmas decors or sa mga gifts nga pwede nyo mahatag. Siguro subong as we wait for Christmas, tinguhaan naton nga mangin mapinalanggaon kita kag mahinatagon sa aton nga isig ka tawo. That's why nga we are still appealing for donation mga kaalagad, and we are happy nga damo na ang nagpalabot man sa ila nga mga blessings. Alright mga kaalagad, oras naton, it's 21 minutes after 2 in the afternoon. So subong nga hapon, syempre,
igadulong ko na naman sa inyo mga kaalagad ang isa ka istorya, isa ka eksperyensya. Is love sweet? Naging padala sa aton sa ating nga life warrior nga makilala nyo no naman subong nga hapon. Forever Nagabay pa nga makatandog man sa inyong mga tagipusoon we or don't makapatawa sa inyo or makapatangi sa inyo, charot. care. Makapalipay sa inyo, makapayuhong sa inyo, samtang ara ka mo dira sa inyong mga panimalay, sa mga tindahan ninyo, sa mga terminals, sa mga local markets, kung sa diin man ka mga bayan sa mall. End of time. What Tapos padayon lang sa pagtinguha mga kaalaga. is love? Kaya sabay pa nga ang inyong nga mga dulunggan, naka-open subong nga hapon. There's just too little love. What Kag-open natin mga kaalagad nga comment section sa ating mga online streaming sa Facebook. Kung may ara ka mga greetings, mga shoutouts, please drop gid mga kaalagad dala sa ating mga comment section para pwede natin pagabasahon. we don't need Or pwede ka mag-text sa 0907-621-6650. feels and we Kasi nga nakamuda ang kilala nga pwede ninyo mag-greet ng happy birthday. beams and moonbeams enough to shine. Oh, listen, Lord. If Umpisahan na natin mga kaalagad ang pagdulong sa inyo sa isa ka matahong nga eksperyensya. what the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for Dear Life, good afternoon sa tanan nga nagapamati sa Dear Life online kag sa radyo. Sa nakapamati ako sa mga istorya sa kabuhi sang mga nagasend sulat sa Dear Life. May gusto man ko nga isulat about naman sa mga memorable moments ko sang high school. Na-miss ko na ang high school life. Subong isa na lang katuig kag magagraduate na ako sa college pero wala pa gid sang kapareho ang mga experiences ko sang high school. Hindi ko gid pag-ibaylo. Mga karanasan nga nakatatak gid sa akon mind bisan diin ko makaabot. Kag thank you Lord sang sini nga mga experiences. Mga experiences nga hindi ko gid malipatan, amo ang mga hitabo nga nagpatawa kag nagpalipay sa amon bilang estudyante. Ako bilang teenager nga lalaki. Balaan naman naton nga sang high school may ara gid nga mga dungol. Mga ginaugtasan sa mga teachers kag isa naman ako da. Hindi man proud gid pero those days are the best. Inang makakuha sang stress kag problema mo sa inyo panimalay. Kag proud gid ko nga ihambal nga sa mga tinion ko sang high school ako. Wala gid ko kabati sa mga teenagers
nga nade-depress, nga nagapanginmatay, especially sa school kung sa diin ako naghaling. Sorry kung mahambal ko ni, pero hate ko gid ang subject nga Filipino. Kag ma-agree man na ang iban ko nga classmates sadto. Wala ko man na-degrade ang language naton, pero sadto daw medyo mabudlay intindihon ang subject nga Filipino. Mas nanamian pa gani ko sang English. Kag may time sa to sa amon, sang high school kami, siguro mga first year, wala ko na natandaan, pero sang high school gid ato. Sa to nga time, padulong pa lang ang teacher namon, Filipino teacher siya. Kag bago pa siya makasulod sa room, isa namon nga classmate ang nagtindog kag nagkuha sang armchair para gamiton agod sa kaon ng wall kung sa diin ara ang relo agod balhinon ang oras. Ginpalapaw niya ini kag nangin 1 hour advance na. It means late na si ma'am sa klase. Kag hambalo namon siya nga buhian na kami kay lampas na ang oras ang amon subject sa iya. Syempre, abi na gid namon mas maalam pa kami kay ma'am. May relo man siya galit. Kag balaan niya nga ginatuntuhan lang siya namon. So in short, ang katapusan wala man gyapon epekto. Mahambal pa tani isa namon ka classmate nga tama ang oras sa relo pero ginpinahan na kami tanan. Isa pagid sang time nga ginpaobra kami ni ma'am seat work. Kag si ma'am sige observe sa amon. May makadto siya sa likod, sa una, sa likod, sa kilid. Ginalantaw niya ang pertahan. 2 ang pertahan sang classroom. May isa para sa exit, may isa para sa entrance. Kag in between sang 2 ka doors, mga bintana. Mga jealousy nga bintana. So kita gid kung sino ang pakadto nga mga estudyante. May mga classmates kami nga na late so wala sila ginpasulod ni ma'am. Mahulat gid sila sa guwa kay ginlock ni ma'am ang 2 ka pertahan. Hambal ni ma'am sa amon nga hindi kami maglantaw sa mga classmates nga ara sa guwa. Mag-focus kuno kami sa naobra namon. Then after mga 20 minutes ginpasulod niya ang mga classmates nga late nga ara sa guwa. Tapos nag-excuse si ma'am sa amon nga makadto lang siya makadali sa guwa or sa classroom sang iya co-teacher kay may kuhaon siya. Then ang isa ko ka-classmate, ginsiraduhan niya ang pertahan nga 2 kag ginlock. Ginlock namon agod hindi makasulod si ma'am. Kag nagpinatawa kami dason tanan. Ang pinapagid ka palatawaan, nagkasugtanan kami nga mag-focus sa amon ginaobra kag hindi gid magtulok sa guwa. Hindi gid dapat naman pagsapakon ang mga pagpanoktok ni ma'am. Tapos samtang sige panoktok ni ma'am, nakatulok siya dito kag nakita siya ni ma'am nga Tapos samtang sige panoktok ni ma'am, nakatulok ang akon nga isa ka classmate didto kag nakita siya ni ma'am nga nagtulok tapos iya na lang ginbuksan. Kalma lang si ma'am sa to. Daw wala man siya naakig pero ang iya hambal. Hindi bud silingon ni ginlakan ko ang classmate nyo kagaina sa guwa. May right na kamo nga lakan man ako. May nagsabat nga estudyante nga wala ka namon nakita ma'am, pero mayad gani nakita ka ni pangalan sang classmate namon, hindi ko na pag-mention pero isa man siya sa mga maalam namon nga classmates.
Damo pagid nga mga memories nga hindi ko malipatan nga basi kung iistorya ko pa, maabutan ako pila ka adlaw. This letter is just a representation of how amazing to be young. Believe me, being young is one of the best stage in the world, or one of the best stages in the world. Kung pwede lang mangin young forever, ugaling tanan kita nagaedad. So make the most of it, mga kakosa, kay kisa lang ta mangin bata. Sincerely yours, JR. Mga kaalagad oras naton, it's 36 minutes after 2 in the afternoon. Sa gihapon nagapamati ka mo sa 88.1 Kader FM. With a DJ Aw, mga kaalagad. So balikan naton. O kung natandaan nyo pa, ang bago ko lang agyan basa nga sulat.
from our letter sender nga si JR. Before ang tanan, madamong nga salamat kay JR sa iyang eksperyensya. Madaming nga salamat kay biskan simple lang siya or magagmay lang siya ang iya nga gin-share sa aton nga mga experiences niya during high school. Pero ang point is, ginahambal niya ina sa aton tanan because na-miss niya ang iya high school. Very memorable ang mga nagkalatabo sa iya during high school nga hasta subong makahatag mangyapon sang kalipay sa iya kung madumduman niya. Diba? Napaka-nostalgic lang mga kaalagad. Kung baga sa kanta, memories bring back, memories bring back. High school life o my high school life. Kaya kita man tanan siguro, most of us, naka-high school, in a way, ang sulat ni JR nagapabalik sa aton sa sadtong mga inadlaw sang bata pa kita. Kung madumduman naton ang aton mga high school memories, di ba? It's either makapatawa ina sa aton, iban makapatangi sa aton, iban makahatag sang relief, maara kita sa tunga-tunga sang kadulong, sa mga problema, sa mga paghangkat. Diba, do ka smooth, daw ka nagahatag good vibes every time nga madumduman nato ng mga tinion nga daw wala pa kita sa mga buot. Pero kapatigid ko nga there are a lot of funny memories gid sa high school naton. Kag tanan kita may lain-lain man siguro nga experiences, mga istorya, mga events ang high school life nila. But there are, however, mga kaalagad, common nga mga moments of laughter, moments of joy, nga siguro makarelate gid kita tanan, di ba la? Mga tinion nga do naga-transform na kita gamay lang gid, di ba? Elementary kita, syempre wala gid kita buot. Pero kung mag-transition na kita, makagraduate kita sa grade 6. Kung subong grade 7 na tawgon. Pero sang tion naton, mga 90s dira, 70s, 80s and 90s nga mga adult na subong. Sang first year high school kita. Second year, third year, and fourth year high school. Diba? Daw halin sa teenager, tugtog nga nag-young adults na kita. Kung i-compare gado, mas a little clumsy pa kita santo. Kung pwede lang gani may time machine, di ba, para balikan ang mga nagkakalatabo. Bisan makadali lang, sa madamo gid sa aton ang siguro mahulam sa sina ang time machine. Bisan makahilidlaw, pero ang feeling bala nga at some point of your life, nabatsagan mo manginhubin. Do ka nami lang ang feeling nga mangin young. Ang bagan ni JR, ang ato ni letter sender subong. Diba? Kanami lang ang pamatsyagan nga mangin young. Mangin teenager. Nadumduman niyo pa bala mga kaalagad, ang mga tinion nga first day of high school ninyo? Ang grabe, ang kumbaga doon na mag-o ka pa kung sa diin ikaw. Damo ka pa, damo nagasulod sa imo mind, sang first day nga nagsulod ikaw sa sina nga high school. Siyempre may araman niya nga mga kabataan nga do hindi bala integrated ang ila school. Kaya may mga schools man nga dira ng elementary, dira naman ng ila high school. Pero may araman mga school nga lain ng elementary, tapos lain pagid ang high school. So di ba mag-o kagid nga
Hala, sino ni ba yung mga tao diri? Sino ba yung mga classmates ko? Mga mabuot man ni sila bay? Hindi ba nila ko pag-ibuli? Or may mga gwapo ay han? May crush ko di ba sa ulihi? Or okay man bay? Basi ka, ang bala nila ko, hindi ko maalam? Or basi hindi ako, mangin outcast lang ko sa ila? Basi hindi nila ko gusto? Or mga traidura dari siguro? Di ba? Damadama kita mga impressions. Kung anong mga matabo the next days. Siyempre, first day of school mo sa first year, high school. Diba? Sa mga time nga dapat nagapamati ka sa imong nga teachers. Pero sige mo ka daydreaming. Or ginawalat magiging mag-agi ang crush mo sa hallway. Or imo siya ginapanumdum the whole day. Or kung ano matubo next ninyo nga subject. Tapos out of nowhere, boom, tawagan ka ni mom mo. Nga, muni, may ginpawangkot sa imo, kay wala ka nag-pay attention, gintukso ka niya dason. Tapos hindi ka kabalo kung ano imo isabat. Tapos sagasala ka na, lolo, ano tumambal ni mom? Ano yung question? Ano ang isabat ko? Tapos wala ka pa naman close masyado. Or kung may mga best friend ka, syempre, nahadlok man sila magtudlo sa imo. Don't worry mga kaalagad, wala kang mag-aisahan sa sinang experiences. Kay kung wala man na natabo sa aton mismo, nakaugalingon, nawi-witness man na natin sa iba natin nga classmates. Nga ginatawag sila sa ilang teacher, asang aton ni teacher. Kaya tungod wala sila gapamati. So sila gid ang ginatukso. Kapin pa ina kung for example, inang may ginahambal ang teacher nga kung sino pwede magsabat sini, sino pwede magtindog para anseran ining ara sa blackboard. Tapos ginatinulok mo gid, ginatinulok gid ikaw sa imong mga teacher. Tapos samtang nagatulok ka sa iya, mahalin imo nga pananawan kay hindi mo gusto nga ikaw ang iya nga tuksoon. Pero ang katapusan, ikaw gid ang iya gintukso. Diba? Nakakamiss mga kaalagad. Kaya siguro ang pinaka hindi gid naton malipatan kag ang very very common gid nga makarelate kita tanan mga kaalagad amo ang high school crush. Di ba na? Hindi gid mahimo nga wala. So nadumduman niyo pa bala ang crush nyo nga wala ginhimo kundi pa yuhumon kamo nga nagapa-smile sa inyo every time nga makita niyo sila. Kaya na mga moments bala nga ginahulat nyo gid nga mag-agi siya sa classroom nyo, kaya man na nagapuan gid kamo, or may admired siya sa sports, or ano siya abi ng alam-alam siya. Tapos samtang nag-klase ka mo, excited ka na nga kadto sa kantin. Kaya base kung magkadto ka to, makita mo siya. Or gusto mo magpa-CR danay, kay kung mag-agi ka dira pakadto sa CR, ang dalan pakadto sa CR, classroom nila dason. Tapos nang lantawan ka niya kung mag-agi ka dira. Diba? Mga time nga do siya lang gid ang ara sa utok mo. So every time magpauli ka sa inyo, do tanan niya nakikita mo daw siya lang, charot. Di ba, mga high school crush naton. So iban pa gani guro ganapangalagan ila crush. Or ganapangalagan sila sang ilang mga admirers. Or kita nga mga girls may crush kita. Tapos ginhambal naton sa aton nga mga friends. Tapos sa mga friends naman naton, ginsinugid man nila sa iban. Sa bilog na nga campus, ang nakabalo nga crush mo, ina siya nga lalaki. Or siguro subong, may ara kita nga mga kaalaga ng kapamati subong, nga mga crush nila sa high school, or sa elementary, naging asawa na nila. Ay, sana all. Sana crush ka din ng crush mo. Kaya, syempre, na-experience man na subong sa atin ng mga kabataan. Tapos may ara pagid mga kaalagad
Diba, may kita nga mga group projects, may group projects kita sa sang high school kita, di ba? O, ginapaobra kita sa ato nga mga teachers. Tapos, di ba, may ara sila nga ihatag sa aton nga task o kada grupo. Tapos, hambal sang teacher naton, ma-divide kita into groups. Tapos, ang pilion lang man naton yung mga members, ang mga close naman, mga best friend ta, mga barkada ta. Tapos, ang tion nga manububra na kita sa mga project naton bilang isa ka grupo. Imbis nga matapos naton ang ulubrahon naton, kaya pinatawa na lang kita, kag joke dira. Hasta matapos ang oras, wala nato natapos aton ulubrahon. Diba? Kasadya lang mga kaalagad. Tapos may raman mga classmates ni mo gahambal, kung di ba may ara sa aton nga hate gid ang math subject. Tapos sobra naton ka hate sa math subject is nagapanumdum kita. Dami kita mga questions. Nga man pa kinanglan ng mga x and y, kag iban pa nga mga formula, nga hindi man kuno gani magamit sa minatuod ko ng kabuhi. Di ba? Yung mga ano balaw, mga kinahanglan nimo nga matun-an. Pero kaya ara sa curriculum, kinahanglan gid nimo tun-an, wala ka choice. Kag siguro mga kaalagad kung mayroon man kamo experience, pero ako personally I know nga inaya isa sa mga ginahulat gid naton every time nga magsulod kita sa klase. Diba? Ang lunchtime. Charot. Diba? Lunchtime. Sino mag-agree nga amo yung pinaka-favorite part of the day naton nga mga estudyante. So, hindi lang kay tungod nga makaon kita, kay nagutom na kita, hindi lang tungod sa food. Diba? It's all about the togetherness, o istoryahanay, o istoryahan naman about sa crush, istoryahan naman about sa mga palaabutan ng mga school activities, mga culminating activities, nga masaot, nga makanta. Diba? Gustong-gusto gina naton. Nang dumay mga party. Naga-perform. Bala namin ang kita sina maglantaw. Tapos istoryahan na natin during lunchtime. Tapos dugay pa kita makatapos kaon. Kaya mas laban pa ang aton nga istorya sa aton kaon. Kung sa library naman kita, na favorite man na natin da magkado. Hindi tungkol nagatunoon kita da. Meron gid nga. Nag-istorya lang, nagpinatawa, tapos mag-glance lang sa mga magazine, scan lang dira. Tapos wala man gabasa, mga picture lang ilang ginalantaw. Tapos puro lang man patawa. Tapos every time may maglantaw, kasi syempre library, dapat silence is a must. Pero pa-okay lang makadali, pero mapatawa naman. Diba? Relate ka mo mga kaalagad. Diba sang tinion nga nag-high school ka mo? The almost tanan nga mga issues balaan nyo. Paano nagkakalatabo sa sulod sang classroom, nagkakalatabo, for example, ini nga classmate mo or schoolmate mo, miga niya ini, or migo niya ini, or crush niya ini, or ini ang bigay inaway ni sila nga duwa, wala ka sa pakanay. Ay, almost know kung ano nagkakalatabo sa bilog nga campus. Hindi lang academically. O, di ba? Kanami lang sa pamatsyagan nga, amo na, hindi ka ba na masyado focus sa mga tama ka seryoso nga bagay. Pero syempre, balaan man natin nga ang pinaka-importante is nagatuon kita. Kag matapos nato ng mga ginapaobra sa aton, kag may matunaan kita dira, di ba la? Kag siguro kamo man mga kaalagad sang time nga nag-high school kamo, di ba, first year, second year, third year. So may mga changes kag nag-a-adjust kamo. Amo na hindi pa kamo kabalo, dog himatuon pa lang kamo. Pero by the time nga ma-reach ninyo ang senior years, o sang time nato ng mga 90s, 70s, 80s, di
di ba? Ang senior years natin is 4th year. Okay, ang first year natin, freshman kita. Second year, sophomore. Third year, junior. Tapos fourth year, high school kita. Senior na kita sinatawgon. Tapos kasi nang time, dumayad-mayad na kita. Like, kabisado na natin tanan nga mga regulations sa school. So, kumbaga, may mga manghod na kita nga ginalook up kita bala. You know, mga freshmen, sophomore, kag junior. Kasi mayad na kita, amo ni, mayad na kita sa sininga mga grupo, dapat kita na mag-lead, kita na mag-hambal dira. Or kung may mga cheerleading competition, kita man ang mga leader dira sa una. Or may mga performance abi, kita naman ang leader. Kung may mga camping-camping, kita naman ma-lead sa atin yung mga mangkod, kibalaan na nato, nakaupod na kita sa mga nagliligad ng tinuig. Daw manami lang sa pamatsyagan na amo na daw sa sina nga time daw medyo mature ka na nga daw magulang na gid ang pagtulok sa imo sang ara mga classmates mo kag imo schoolmates, di ba? Palatawan lang balikan ng high school years naton mga kaalagad. Kag kung mariminis man naton, it's never about it's never about the test, the grades, or what we learn in class. It's about the memories, mga kaalaga, that we have with those closest to us. Mga relationship naton nga na-establish bala sa aton nga mga classmates, sa aton nga mga schoolmates, sa aton mga best friends, sa mga friends naton, sa mga teachers naton. About being with your friends for 4 long years. Diba? 4 ka tuig ka man nag-ulog danay. Almost every day ka mo ululupod. Pag halos balaan nyo na ang isa kag isa. Mga whereabouts ninyo, ang mga hangouts ninyo, ang mga pagplano ninyo nga after class, makadto ka mo sa balay nga ini, sa balay ni classmate nyo, mangulabo ka mo, makadto ka mo sa sininga park, makaon ka mo sang street food, mamahaw ka mo. Diba? It's about being with your friends, best friends, classmates for 4 long years. Tinatawa, tinangisay, inaway. Ano pa da? May mga confession of love pa. Damo-damo na nga mga nagakalatabo sa sina nga 4 ka tuig. Kag amo na ang pagdumdum natin sa aton nga high school life. O mayari iban sa aton nga focus gid sa ilang pagtuon para maging salutatorian, valedictorian, maging first honorable mention, nag-interest sa mga activities nga makapataas-taas ang ilang ratings. Naga-participate gid sa oral recitation. Mayad gid naton nga mga classmates nga nagapanguna sa classroom. Pero mostly gid mga kaalagad is the fun memories gid nga kung lantawon naton kag kamon mga kaalagad sa edad nga ina ninyo, kumalikan ninyo do hindi na matabo. Because gani sad to nga time bata pa kamo. Kag subong you're adult na. Kumbaga it's a once in a lifetime ang natabo sad to. Na hindi na maliwat, kaya hindi ka naman in high school liwat. You have your family na, you have your work, di ba? Ang imo mga best friends, ang ila pa ino-ino, tama na ka, mature. So, ang imo mga decisions, hindi na padaso-daso, gana panumduman mo gid. Di ba? Talagsa lang gid man, tama gid man ang aton nga letter sender nga si JR. Nga, kiss alang kita, mangin bata. Di ba? Kiss alang oportunidad nga mangin bata kita. Kag pasalamatan natin inang time nga feeling naton though we are carefree. Kumbaga free-spirited kita nga we can do everything. Kay bata pa kita kag though hindi pa kita masyado magpanungdum, ka mature kag kumbaga bata-bata pa gid ang aton nga isip sang time nga high school pa lang kita. Kag ang ato na obra do may pagka-innocence pa.
Di ba? Kay ang bata, gidya nga paino-ino. Napaka ano kid na iya. Though, it's pure. Pero syempre, kabalo naman kita sa to kung ano tama kag hindi. Na-balance man naton. Gani kung ano man ang mga experiences nyo sa high school kamo, mga events nga nadumduman nyo. I hope nga ano na, itago nyo gina sa inyo tagipusoon. Kag kung naghatag ina sang madamo nga mga lessons sa inyo nga kabuhi. Kabay pa nga it made you such a beautiful person. Kung ano ka mo subong. Kag kung ano man nga mga malaing nga natabo. Tani na change nyo man subong. Kag ginaynalusulan nyo. Diba mga kaalagad? Nothing beats high school. Diba? High school years. Sari-sari lang ato ng mga experiences. Pero may mga common man. Nga pwede man naton nga if ever nga magka-family kita, pwede naton gamiton as time for togetherness with our future children. Nga, for example, di ba, syempre, bata ang inyong mga anak, tapos kamo, adult na. There are time gidya nga naga-istorya kamo, nga naga-bond kamo, kag kung mag-istorya sa imo, pwede mo na i-share sa iya so that may ara man nga mga time nga makashare ka mo sa mga experiences niyo being young, di ba? Kay may mga kabataan gidya nga gustong-gusto gidya nga mag-istorya about their age, about what's happening sa ilang nga edad. Diba? Ikaw kung makarelate kita, di man nami makaistorya ka mo sang magka-quality time gid ka mo dason. Kung ma-share mo man na sa mga kabataan mo, kag maintindihan mo man nga man na i-experience nila. Yes, mga kaalaga, there are so many experiences that we had during high school. Kag thank you gid kay aton nga letter sender nga si JR. Sa pag-urge, charot. Paghatag sang sulat para mabalikan ang aton nga high school years. Subong nga mga kabataan, hindi lang 4 years. 6 years na gid. Grade 7, grade 8, grade 9, 10, 11, 12. So mahaba na gid nga mga tinuig. Kung 4 years gani, 4 years, diba? Dumadamo na gid ang nagkalatabo sa sinang mga tinuon, dumadamo na gid ang na-collect natin ng mga memories. Ayhan pa inang nagdugang na sang 2 ka tuig. Nag 6 years na. So mas damo pa gid ang mga memories, mga kailagay. Kani sa aton mga kabataan subong, just like inhambal sa aton sang aton nga letter sender nga si JR, make the most out of it. Ikis alang kita maging bata. Make the most out of it, mga bata naton nga mga kauturan naton ng mga lamharon. Samtang bata pa kita nga hindi pa maluya atong tuhod. Kaya pa naton magpatawas ang tudo-tudo, laugh out loud. Kaya pa naton magdalagan, kaya pa naton magsaot, mag-shake sang aton nga lawas. Do it, mga kaalagad, before nga hindi na kamo mangin bata. Mangin adult na kamo, nga mangin old na kamo. This is the time to enjoy what you are bilang isa ka teenager. Hindi lang sige lang sa Facebook. Move in the real world. Sa real world ikaw. You belong in the real world. Hindi lang puro virtual world.
Yan ang puro TikTok. Puro Facebook. Climb mountains. Enjoy nature. Diba? Kay amugid na ang pinaka the best nga mga experiences other than virtual. Diba? Ka mag-agree ako sina. Alright mga kaalagad. Oras natin, it's 3 minutes after 3 in the afternoon. Magabalik kita mga kaalagad after 3 o'clock prayer. Each day at 3 o'clock in the afternoon, the Philippines pauses for a brief moment of prayer for peace and forgiveness of sins. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. There are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Mga kaalagad, you're still listening to 88.1 Kader FM There are sa Dear Life with DJ Al. cornfields enough to grow. There are sunbeams. Kaga, diri na lang fasta mga kaalagad. Matawagin nga salamat sa inyong pagpamati, sa inyong bukas ng inyong mga dulunggan, ka mga tagipusuon, para makabati isang bago na naman nga istorya. Needs now. Sabay pa nga ara ka masubong sa maayong alawas mga kaalagad. It's the only thing that there's just too little. Magkilitain na naman kita sa Monday. Sa Monday holiday. Oh, it's a long weekend gid mga kaalagad. No, not So, tani ma-enjoy ninyo ang inyong weekend kag inyong holiday. Holiday gid man. O, tama, November 30. everyone. Wow,
weekend gid gali. So enjoy gid mga kaalagad. What the world Kag as you continue nga maghulat sang Christmas, siguro nagamat-amat na kamo dira mga online shopping. Diba? Excited naman guro kamo sa inyong mga Christmas bonuses. Charot. love, sweet love. Tani mangin cautious di ka mga kaalagad. Pero migid naman nga ginahambal sa inyo nga sa gihapon ga taas ang kaso ng COVID-19. Gani mag-follow man ta gihapon sa mga health protocols. Magsuksok sa inyong mga face mask. Kung ara ka mo sa pampubliko nga lugar, magsuksok sa inyong mga face shield. Kung may ara ka mo da nga mga sanitizer kag alcohol, mas manami ko magbalon ka mo. Gamit gid sina every time mo magsulod or maguwa sa mga establishment, sa mga mall. Siyempre sa inyong mga panimalay, dapat may araman ka mo sina or maghugas ka mo sa inyong mga kamot. What the world needs now. Mga kaalagad kung may araman ka mo dira ang Love, no, not just may mga masustansya ka mga pagkaon, mga oranges. Charot. Mga rich in vitamin C wala mga kaalagad, mga citrus food. Nakaon di ka mo sila mga kaalagad. Kay aside from mapailayo ka mo sa virus, mapailayo man ka mo sa iban pagit nga sakit. Hindi lang sa virus mga kaalagad. And drink plenty of water every day. Mga 8 to 12 glasses a day.